Hello mga angkos, no, for today's video manangwa kami dito wide. So ano pagkinot yung mga angkos, no, madiretso na ta manangwa na tatuway pakadto sa may suba mga angkol. So upod kumangga po na ako ng mga sulig ng supporters mga angkos, no. Amo ni ang mga tropang IKS mga angkos, so may mga bitbit kami dira nga kaldero ag mga bugas kag tubig mga angkos para amo nang gamiton namon ang kilis sa amon nga tinig-ang karon mga angkos. So amo ni ang dalan mga angkos pasulod na ni sa may suba mga angkos, no. So medyo siok sang alagyan ta pero way ta mahimo kay gusto tagid matilawan ang tuway kung ano ka namiton sang tuway mga angkos. So amo nang ipares ta sa atong nga tinig-ang karon nga init-init mga angkos. So ano pag nalat yung mga angkos, no, manuway na ta. So ari na ta angkos, no, manuway na ta bugaw na una gud si paring Oliver mga angkos, no. Amo ni sang veterano nga manugtuway sang suba mga angkos, siya gini ang bakas gid manangwa tuway diri sa may suba. So updan sa namon napapati ako manangwa man ko tuway mga angkos, araw ga kuot nang ko sang tuway lang tuwa blang angkos na. Araw na namon sa mga tuway. Kasimple lang nakwaon hukayon mo lang sa dalom sang lutak pagbutwa sang kamot no may tuway kinadayon nga bitbit. Ang kanamiton lang sang tuway mga angkols kay bisan kilahon mo sa kag iadubuhon mga angkols pero tigja ka kanamit namit ni sa angkols kung matilawan yung gid ni sa mga angkols kadto lang mo diri sa may suba kag manguot kamo ni sang tuway pag gusto kamo kanong kuuton nyo bagungon o alimango o kung alikumo man da. So si Michael mga angkols, no, siya man yung veterano manugkuot sang tuway diri sa may suba mga angkols. Adlaw-adlaw ari ginadi siga panangwa tuway mga angkols. So ari man ako ni iban pagid nga mga tropa aga bulig man sa amon panangwa tuway mga angkos. So hindi man ko magpapatalo mga angkos, no, manaog man sa tubig kag manguot man ta tuway, no, para ma-experience man ni Uncle Nobs kung paano manangwa tuway mga angkos. So upod ko man nagyapon ang akon nga inablos nga si George Biadnes, no. So arang tuway mga angkos bukan na miton gid sa tuway. Gamay mo lang ako kay mga angkos magwa din sang tuway mga angkos. So shout out ang da kay Jan Polial, no. Nga akon pagid nga isa pag kasulid nga supporters, no. So basi gusto niya magbakal siya sa mga bayo o dakag mga sapatos may ara na sa mga angkos baligya. Visit lang mo sa iyang Facebook page siya gari padayon tagyapon sa panangwa sang tuway mga angkos, no. So dugay-dugay pagdambos na namon panangwa tuway lutuon ni namon angkos kay sudan namon panyaga ipares namon sa init nga kanon yun di kakakti hindi ka pa na makakaon kung amo ni mo sudan adobo nga tuway with matching mainit nga rice mga angkos. So sila na lang mga angkos, nga papanangwa ko sang tuway, no, nag-untat na ko mga angkos, bali nag-video na lang si Uncle Nob sa ila para masaksihan ta kung paano sila manangwa tuway diri sa may suba mga angkos. So kanamito, no, kay bisan diin ka lang niya magaguot sang kamot niya sa may dalom sang lutak ya may bit-bit kira tayo nga tuway yan tuwabla si Michael, oh, damo tuway na kwayaw veterano na sa mga angkos manangwa sang tuway bagungon kaya mas alimango alikumo na kasagad ganay si Michael ya manguot sang mga kuluton pagapot sa suba mga angkos ya. So grabe gid nga baka-baka ni Jan Polial ya damo gid kwa nga tuway ya kay gadagsa ang tuway mga angkos sa suba basi gusto niyo magadto kung wala ka mo sudan ka perfect na kadtuan ng suba kadto ka lang sa suba automatic may sudan kay dayon niya dala puli kami conforme mga angkos, no, pagkatapos naman panangwa sang tuway nanangwa pay kami sang bagungon mga angkos ya kabalo kamo sa angkos ang bagungon namin sa butangan gata kag dagmay mga angkos jud di kakanamin isang sabor sang bagungon kung makaon ka sang bagungon mga angkos supsupon mo gid ni sa duga lips to lips kabala mga angkos. So samtang nagatigang tong iba namon nga mga upod mga angkos kami naman yan nagapanangwa kami sang tuway. So pagabot namon ang tigang hubas na mga angkos, so ngimuon namon hugasan na lang namon ang tuway mga angkos kay para lapuhan ni namon kag dugay-dugay lutuon na ni namon adobohon na ni namon mga angkos. So wala lang dugay ang amon nga tuway mga angkos nagbuka na. So shout out ang naglisamon nga manugluto nga si John J. Mercano mga angkos, no. So pagbuka sang tuway mga angkos kasontan ni sa sayang nga tipaka. So hindi matigayon namon nga adobo, no, kung wala dala nga ingredients si Uncle Jan, no. May kay nag-abot si Uncle Jan mga angkos, no. Shout out ang kay Jan Leonard Digonyo mga angkos, no. May mga bit-bit sa mga pinakas nga mga bangros mga angkos. Pag-abot ni Uncle Jan dayon nga lukso sa suba mga angkos. Nainitan sa kuno mga angkos. So padayon ta sa tuway mga angkos, no. Kakason ta ni sa sayang nga tipaka kay lutuon ta ni sa adobohon ta ni sa mga angkos. Butangan ta sa sang oyster sauce yudika kakanamit na mit mga angkos ya. So thank you so much sa aton nga mga tropang IKS, no, kay gabi no ligay kami nga tanan mga angkos pag-abot sa mga ammonia. So ari na mga angkos, no, pinahulat nyo gisahon tanang aton nga tuway butangan ta ni mantika simpre para nga magnamit kidang iya nga sabor bla sa gisa gamay si John J. Mercano dugay-dugay panyaga na kami dayon mga angkos, ibutang ta na ang tuway para namit gid magpauhay-uhay dugay-dugay tapos kaon sang tuway mga angkos. So dugay-dugay mga angkos pagkatapos ang gisa ni i-preparar ta na ang aton nga kalan-an kay mabudol fight na ta mga angkos. So ari na mga angkos, no, luto
na. So i-prepare na nato ng aton kanon pinakas nga bangos nga dala ni Uncle Jan kagina no yudi pugar kanamit namik dya. So ano po natin mga uncles no mabudol fight na ta. Samtang nagabudol fight kami mga uncles ma-shout out ko bla na yung mga uncles bla. By the way mga uncles no sa mga nagpa-shout out no please i-share nyo man ang akon nga video mga uncles kaya ako gina nga bulig para sa akon. So padayon kita sa pag-shout out mga uncles no. Shout out kay Giovanni Evangelio, apo ni Jerome si Cyrus no nga akon nga amigo. Kag shout out man kay Kim Tubong Banwa, shout out man kay Archie Estrada, shout out man kay Manswito Igdani, shout out man kay Queenie Ira Bantugan, shout out man kay EKS Bradsky Barnido, kag shout out man kay Arnel Magada, kag shout out man mga angkol sa akon nga amigo man nga si Michael Jan Lumampaw no, kag shout out man kay Daphne May Baruna Similiano, kag kay Oliver Similiano, kag sa iya nga bata nga si Denver Similiano. Kag shout out man kay Bibi Baldistamon Mongkal, Elmer Mongkal, Salmer Birano Malakad. So i-follow nyo man si Salmer Birano Malakad kay sa legit na sa mga uncles no. Kag shout out man kay Jenny Paswilo, Edwin Prehiliano, Princess Grijaldo, Christian Gallego. Kag shout out man kay Kagawad GB Biana no. Kag shout out man kay Angelo Tox Mercano, kag shout out man kay Gideon Gimbas, kag shout out man kay Mark Bautista Monreal, kag shout out man sa tanan nga tropang EKS mga uncles no. Sung upload ko sa mga video mga tropang EKS na mga uncles. Kag shout out kay John G. Mercano, John Leonardo Gonio, Rafi Ijanel, Carl Antonino Lias, Christopher Hinoraga, Nilo Dipuso, Rico Lial, Jan Polial. Basta hindi ko naman sa isa mga tropang EKS mga uncles kiperti kadamo no. So shout out sa inyo nga tanan. Kag shout out man sa Igdani family, Timbad family, Camacho family, Biadnes family, Pader family, Mercano family, Edianel family, Escobar family, Hilia family, Era family, Nicor family, Baldistamon family, Malunis family, Rubido family, Magada family, Paswilo family, kag sa Monreal family. Sustanan nga mga wala pa ma-shoutout mga uncles, mabawi naman kita sa 17 vlog ko mga uncles. So abang-abang lang kami mga uncles. So diri na lang hasta akong vlog mga uncles no. Thank you so much kag salamat sa inyong suporta. Walang imposible, yeah. Sige lang na sige.